Sa number 2, madasig nga pagpalapot sang financial assistance sa Bacolod LGU gikan sa assistance to individuals in crisis situation ginapaabot paagi sa Bayad Agad system. Masami nagakalawigan sa 2-3 ka bulan antes mabaton sa mga benepisyaryo sa DSSD Aics ang ginahatag nga financial assistance sang syudad. Ginpahayag ni Bacolod DSSD Head Alma Gustilo, ilan na nga ginatinguhaan nga insigida ma-release ang pondo sa mga nagakinahanglan sang bulig paagi sa Bayad Agad system. Paathag ni Gustilo, nagakalawigan ang pag-release sang pondo sa mga benepisyaryo, ilabi na kung kulang ang ila ginasabit nga requirements. Sang 2023, kapin sa masobra 30 million pesos nga pondo halin sa Aics ang na-release sang DSSD sa malapit 7,000 ka mga beneficiaries sa medical kag burial assistance. This Bayad Agad program niya, once na-check na yan ni social workers sa amon na office, kung okay ang ilang mga documents, then we have already an agreement with the several department diri ang mga K-department nga nagalantaw sa documents and already nag-certify nga i-go na siya ang Bayad Agad. One day kaya na siya, ma'am? One day kaya, dayon nila.